Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Kumpleto na nga nag-abot ang mga balota nga pagagamiton para sa Negros Occidental. Gininspeksyon na ini sa Provincial Comelec Supervisor kaupod ang Provincial Treasurer. Ginsiling ni Attorney Ian D. Ananoria ang Election Supervisor nga ilan nga gin-segregate ang mga ballots kag ini ang iga preload sa mga truck para sa delivery sa buwas nga adlaw. Martes sa tag sa Cabanwa kag syudad, ini ang igadiretso sa tag sa Treasurer's Office. Sa adlaw na sang eleksyon suno sa kay Ananoria, iga-deliver sa tag sa mga presinto ang mga balota. Magluwas na lamang sa mga yadtong malagyo nga lugar nga ginahatagan sa authority for early release. Suno sa Comelec, kumpleto ang mga balota nga nag-abot per initial count. Pero ini ang i-verify pa sa level ng election officer para mapatod kung santo sa tag sa ka-clustered precinct ang mga nag-abot ng mga balota. Nakaibalo na ang mga EO sa tag sa kapartido kag watcher nga may kinamatarong sila nga mangin present sa tion sang pag-inspect sa mga official ballots. Sa Mayo 7 naman, nakaschedule ang final testing and sealing sa mga automated counting machines nga patigayunon sa tag sa mga presinto. Din sa kunong irikta, attorney. Treasurers. Respective treasurers ng kada city and municipality. Bali, sir, kung na-deliver na tanan, okay na, sir, no? Kaya na-deliver na yung ACM, ballots na lang ang next. Yes, yes. So, after that, deployment na lang on FTS on May 7. Okay. Ang ACM niya, ang official ballots niya will be on 12 kung may authority for early release. Inabla sa mga Firefly.